Dear Papa G, ako gali si Judy sang Lapas, Iloilo City. Nagaedad subong sang 26 anyos. Nahanungod ini sa lalaki nga gina palangga kugid sang lubos ang akong istorya. Kagamat-amat man nga nalusaw nga daw habon. Nagsugod ini sang kulihiho pa lang kami. Marlo, si Judy. Judy, si Marlo gali ah. Hi. Hello. Aba, daw kumpleto ng grupo ta sini ah. Oh, ano karon ang happenings? Tonta si Marlo eh, kay siya ang bago sa grupo. Ano si mo Marlo? Ako kidya? Pwede, pass lang ko anan. Kagsa nakatsimpo kami nga duwa ni Marlo, Papa G, dito na kag... Pwede ko karon makapamasyar sa imo? Oh, sigurado ka? Kung panagutan mo. Ang matuod, Papa G, una ko pala nga pagkakita kay Marlo na crush na ako sa iya. Pero sang una, wala pa ako magpati nga naluyag siya sa akong tungod madamo siya sa mga babae. Ikaw langin patuhuyan ko sang amusin ni Judy. Husto ka. Madamo ako tuod sang nanubya pero passing na ang tanan. Nga aman. Ambot sa ila. Nagkakadula lang sila. Ote, wala naman ako naglagas pa. Mahimo balay na nga wala sang rason. Wala na ako nagpadalong pa kon ano man ang mga rason nga nagpalayo sila sa akon. I don't mind kung wala na sila. Ang importante, ikaw. Sa makilala ko, ikaw ang bot. Daw hindi man ako makapating, ikaw na. Ikaw na ang babae para sa akon. Marlo? Nagpadayon siya panglayag sa akon. Kag nakita ko man nga ang focus niya sa akon na lang tanan. Hasta nga ginhatag ko naman sa iya ang akon niya. Aho, Ana. I love you too, Marlo. Oh, yes! Yes! Salamat kay nubya ko na ginman ikaw, Judy. Salamat kita. Kinapasalig ko sa imo, ikaw lang. Ikaw lang ang babaeng ipakasal ko. May ginpangayo si Marlo sa ako nga hindi ko mahatag. Abi ko anay sang magbalibad ako nga dalon ako sa lodging house malain ang buot niya. Pero ginrespeto niya ang desisyon ko nga hindi magpatandog sa iya. Hasta nga makagraduate kami sa college. Kag amo na lang ang kakibot ko sang... Will you marry me, Judy? Marlo, matuod ba na? Matuod ka, Judy? Ginhagad ka niya magpakasal? Aho, Anais. So, anong desisyon mo? Ara ka naman sa husto nga edad, ah. Isa pa, may maayo ka man nga obra. Kag si Marlo, may obra man. Kung amo na makapahalipay sa imo, Judy, kami ni Lindy ang masupport sa imo. Pero, kabay nga hindi ka lang maghinulsos ang desisyon mo nga magpakasal sa iya, ha? Remember, chick boy na blas ang una si Marlo. Nice? Tungod sa sobra kong pagpalangga kay Marlo, ginbaton ko ang iya panghagad sa akon nga magpakasal. Kag. Malipayong gid ako kinakasal na kami ni Marlo. Pero may natabo sa amon first night nga nagpabag-o sa paghigugma ko sa iya. Tungod. Malipayan kita kung asawa ko na ikaw. Marlo! Marlo!
Judy, ano ka? Nga nga daw nagapunga ka. Excuse me. Judy, sadin ka makanto. Judy! Ngahaw! Dumasaw ka ako! Ano? Do hindi ko maagwanta, Papa G, ang napanimahuan ko halin kay Marlo. Dasa hindi ako makapati. Amo nagali si Marlo. Tumanggit ka ba ho sa iya tiil? Nagsuka ako sang napanimahuan ko ang tiil ni Marlo. Amo gali ina ang rason kun nga ang nagakadula ang mga chicks niya sang una bangod sang tuman kabaho sang iya tiil. Papa G, ang matuod na turn off gid ako sa bana ko. Hindi ko maagwanta ang kabaho sang iya tiil. Natabo kami nga duha pero pamatsyag ko daw maubos ang akon hangin sang pugong sang akon ginahawa. Agud lang nga hindi ako makahaklo sang kabaho sang iya tiil. Judy, palang ka uwi di ka. Oh, Judy. First night namon ukon honeymoon. Wala gid ako mag-enjoy tungod ang concentration ko amuya ang paghaklo sang kabaho sang iya tiil. Pagkaaga ginprangka ko na lang si Marlo kag. Sorry Marlo. Kun ihambal ko ini sa imo ha, bisan masakit. Pero banata na ka gani. Gani ihambal ko sa imong matuod kay para man ini sa imo. Ha? Ano balay na, Judy? Pwede nga ipakonsulta mo ng tiil mo sa doktor. Pwerte gid ka ba ako? Nabatsyagan ko nga naglain gid ang buot ni Marlo sang ginhambal ko sa iya. Pero naglain man ang buot ko tungod wala man niya ko ginpati sa ginhambal ko. Wala gid siya nagpakonsulta sa doktor kun nga nagabaho sa gihapon ang iya tiil. Amo nga kadauba niya sang iya sapatos, Papa G, dayon ko panabon sang akon ilong. Kag kun indi man nagapalayo na lang ako sa iya, agud indi ko mahaklo ang sobra pa sa imburnal kabaho sang iya tiil. Kinahanglan niya antes makaabot si Marlo. Maluto ko ng last wang ini. Judy! Judy! Marlo? Nag-abot ka na? Temprano ka pa, haw? May good news ako sa imo, Judy. Ha? Nga, na-promote ka? Hindi ah. Nabaton ako sa gin-applyan kong trabaho sa Kuwait. Matuod ka, Marlo! Sadto pang handom ni Marlo nga makaobra sa guwa sang pungsod para man kuno ina sa mangin futuro sa amon anak. Ah, mayo man gani kay nagkilala higit kita pare, Romer. Oh, amo man gani, pre. Pila naman abi ka bulan nga nagkatino paray man lang kita dire pero wala kita magkilala. May bisita gali kita, Marlo. Yung gabi. Si pareng Romer gali, Judy ah. Yung gabi lang. Tupad balay ta. pre, si Judy, asawa ko. Ako naman gali si Romera. Maayo man kinakilala higit man kamo nga duha. Malipayon gid ako nga nakilala ko kamo. Ilabi na gid sa imo pre. Ako man pre Romera. Anggo gani sining inom-inom tadi. Dispedida eh. Samtang nagiinom sanday Marlo,
wala man patay ang pasiplat sa ako ni Romer. Ang panulok niya sa akong dumay buot silingon. Pero wala ko man atog in mind, Papa G. Makita ko man nga mabuot si Romer. Hasta nga nagabot man ang tion sang lakat ni Marlo sa Kuwait. Doon makasiling man ako sa akong kaugalingon, Papa G, nga doon nakaluwas ako sang baho sang tiil sang bana ko. Ambot kon igakalipay ko ini o kon hindi. Pero sang nakalakat na si Marlo, kag ako nalang isa sa balay. Ambot kon nga nga kung mag-abot si Romer sa ila, nagahapit gid siya antes sa akon kag magtughol sang. Ano naman ini? Mansana sa pampagwapa bala. Sang kahapon, Orange. Subong naman mansanas. Adlaw-adlaw may pasalubong gid ako sa imo ah. Ti vitamin C naman ay ang Orange, di ba? Nga apermi lang ako may pasalubong sa imo kada pauli mo haw. Para nga bisan ato sa malayo si Paring Marlo. Ako lang anay matatap sa imo eh, di ba? Oh, Romer? Joke lang. Sige Judy ah, mapauli na ko ah. Kapoy gid abi sa work eh. Salamat ha. Oh, welcome. Ano ba na napatsyagaan ko ngayon ni kay Romer? Nga doon nagkakahulog ang buot ko sa iya. Oh, Arana. Okay na ang gripo mo ha. Wala na nagabuswak. Salamat kay Romer ha. Sus, para mo lang gidna. No problem bala. Ah, sige, amuna ako ha. Ay, nagtimpla ako blas ang orange juice para sa imo. Imlanay na. Aba, daw mahuya man ta si naman. Ako pa yaganing dapat mahuya sa imo. Oh, aring juice oh. Abi. Ari ah. Salamat gid ah. Romer? Gin-captain mong kamot ko? Samtang ginakapta ni Romer ang kamot ko, Papa G, pamatsyag ko may gamay nga kuryente nga nanalaytay sa akong kaugatan nga nagpatindugid sa akong balahibo. Okay ka lang, Judy? Romer. Oh. Romer. Ginakus mo ako. Judy. Romer! Ambot kong nga wala man ako makapalag samtang ginahakos ako ni Romer kag ginahalukan, Papa G, sa bibig. Nadala na ako sa ginahimo ni Romer sa akon. Lain nga kakalam ang nabatsyagan ko sa iya sang sakay Marlo. Asta nga amat-amat na niyang ginuba ang t-shirt ko. Kag wala man patay ang pangapkap sang duha niya kakamot sa bilog kong alawas. Asta nga amat-amat na ininga nanaog sa akong shorts. Kag amat-amat man niya nga ginpapanaog ini. Judy. Romer. Oh, madugay ko ng handog nga maangkon ka. Do hindi ako makapating matabo kami ni Romer, Papa G. Kag hindi lang kaisa o kung kaduwa kami matabo, kundi permina. Bisan kagabihon, ginapasulod ko si Romer sa balay kag nagapaayaw kami sang kalipay.
Kalipay nga wala gid sa hinalungong ang bana ko. Inasubong ang akong problema, Papa J. Nahulog na gid ang buot ko kay Romer kag nag-enjoy gid ako kung upod kami nga duha sa kama. Pero sa bana ko, kung upod kami, wala ako nag-enjoy tungod sa kabaho sang yatiil. Hindi ako makakonsentrate. Pero ginakonsensya man ako, Papa J, sa ginahimo ko. Paano ko ini mauntat? Ang ginakulbaan ko pagid kay basi magbusong ako. Laygay man ako, Papa J, ang matinahuron Judy sa Napas, Iloilo City. Madamoging salamat. Ang sala lang ni Romer sa imo, Judy, nga wala iagin sugid sa imo sadto pa nga mabaho siya tiil. Pero mas dako ang sala nga ginahimo mo sang sa iya bangod nagpanglalaki ka. Siguro ang malaygay ko sa imo, untatan mo na ina kag pangayuan mo patawad hindi sa kay Romer kundi sa mahal nga Ginoo. Ginaagda ko kamo nga makigbahin sa paglaygay sa problema sang aton sender. Mag-comment lang sa Facebook account RMN Ilonggo Prod Center o kung mag-email sa papajrmn13@yahoo.com. O kung pwede man kamo makapadala sang inyo sulat, i-address lang sa RMN DYHB 17 Tlacson Street, Bacolod City. Kay hatagan ginamon ina sang pagtamod diri sa aton palatuntunan. Dear Papa G. Production sang RMN Drama Center.